Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay o kon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga probisyon sang Republic Act 1903. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 1903 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtob 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas o kon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 1903. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtob 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas o kon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Iligal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos o kon pagkapreso sang isa tubtob 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas o kon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kon bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bumbo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDBDD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, our Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa indi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa,
Pamangkota siya nga maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan, mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata kami responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 51 minutos na nakalipas sa takna nga launa sa hapon. Mga kabombo, welcome today. Sa atong palatuntunan kahapon lamang, nagsagihapon rin inyo alagad sa kanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siningadlaw sang Lunes, petsa 18 sa bulan sang Oktobre 2021. Mayang hapon sa aton sinima pinalangga nga mga tagpalamati. Mayang hapon sa aton si Masuki. Sa mga nakatune na sa aton sininaгаsigabong frequency ang 630 kHz. 630 sa linsuan sa inyo sinitag sa karadyo, no? 630 kHz. Sa malabutan sa aton si Paguragwag, hello and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gihapon, welcome. Ina-enjoy kita pinaagi sa aton sininga live audio streaming. Pinaagi lamang sa paglagon sa official website sa Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Ina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kay sa bugos nga kalibutan. Sa local website sang Bombo Radio Bacolod, of course, pwede ka mo kalagon sa aton sininga local website
www.bomboradio.com/bacolod. Kag pwede man kita mabatian, no? Pinaagi sa aton siniiya nga crystal clear nga live audio streaming. Pinaagi lamang sa aton si mga cellphone sa mga naka-download dira sa aton si Bombo mobile app. Hello? Ara na kamo dira sa mga naka-download sa aton si Bombo mobile app. Sa wala naka-download, pwede gi kamo ka-download sa inyo sini nga cellphone. Agod nga makaulo-unwind kita, no? Kundi in kita makadto ara ang aton sini nga cellphone. Bisan ano pa matabo ang cellphone naton ara gid. So dapat well-equipped, no? Kompleto sa rekado sa aton sini nga cellphone. Embedded ang Bombo mobile app. Sa mga wala pa man dira naka-download, download na kamo ha. Pero pwede makita sa gyapon ma-enjoy pinaagi sa aton sini nga Facebook Live. Sa mga nag-enjoy dira karon sa aton si Facebook Live, hello and good afternoon, no? Pwede kamo dira kalantaw sa aton sini iya mga programa. Kaangay man diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang, no? Pwede kamo dira kalantaw subong sa aton sini iya nga palatuntunan pinaagi sa aton sini nga Facebook Live. Hello. So ara na kamo dira, pwede kamo dira ka padala sa inyo siniiyang nga mga mensahe, ang inyo siniiyang nga mga comments. By the way, pwede ka mo kapadala sa inyo sining mga sulat, pinaagi sa aton sining nga email address. I-email na lamang ninyo para hapos. No? Aton si email address, bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, ang aton si email address, bombo_bacolod@bomboradio.info. In small letters, mga kabombo, no? Kag pwede man kamo mga kabombo padala sa inyo siniya nga sulat pinaagi sa aton sini nga Facebook fan page. Ibutang sa inbox, no? And at the same time pwede gid i-private message ninyo mga kabombo. Agod nga makita namon dayon kay active na yung amon siniya nga Bombo Bacolod fan page, no? Sa aton sini nga Facebook fan page mga kabombo. Pwede man sa Facebook Messenger ni Miss Jazz. Just look for me, pangitaon ninyo ako sa FB Messenger. Pangitaon ninyo, Jazz De Jesus Madrigal. Pwede ka mo dila kapadala sa inyo siniiyang nga mga kasaysayan. Kag, pwede gid sa aton sini nga tradisyonal nga pamaagi sa pagsulat, no? Sa inyo sini nga makasaysayan. Sa subong nga nagabaton kuya gyapon sa mga kasaysayan, no? Pinaagi sa aton siniiyang koreo sa post office ipadala i-address sa aton sini kahapon lamang program, care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Madalagan, Bacolod City. Kag Bombo Anthony sa aton siniiyang mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Ara na makita sa panibago nga kasaysayan sa siningapon. Samtang nagaulo-unwind ka mo dira, no? Nag-relax. Abi, pag-relax balaanay, dali lang gid, okay? So, sulod sa isa ka adlaw, I'm sure damo gid kita mga responsibilidad sa pagbugtaw naton sa aga, asa na yan na sa gabi. Pagkaabot naton sa balay or bisan ara ka pa sa balay, pagkatapos pa nyapon, kapoy na gid, no? Haplay dayon tulog dayon. That is why kinahanglan gid naton nga makaulo-unwind kita for the rest of the day, okay? Kinahanglan maka-relax, makaulo-unwind, no? Kaga-timing gid ni ang aton sinipalatuntunan kahapon lamang, no? Tunga-tunga sang adlaw. That is why dapat in the middle of the day makaulo-unwind kita antes pa man naton tapuson ang nabilin nga tunga sa adlaw sa aton siniiya nga pagpabuhi dili sa kalibutan. Kay ang stress subong nga ginatutukan gid since time immemorial mga kabombo, ang stress niya amo ni ang culprit sang damo-damo nga mga klase sang balatian mga kabombo, no? Bisan ano nga klase sang balatian, ang stress ara ginaiya ang tunaan sang balatian. Ang stress, mga kabombo, no? Vis-a-vis, just like for example, ang ginatawag karon nga COVID-19. Kamakon mo na mga kabombo, no? Ang stress, everyday makasugata kita sa stress mo whether we like it or not. So it's up to us kung paano natin i-handle ang aton siniiya nga pagpangabuhi adlaw-adlaw nga tanan para nga
ma-avoid naton, mabatuan naton ang stress, no? We have to know the antidote of stress every day, no? And one of the antidotes is, of course, listening to Bombo Radio. Makaulu-unwind kita. Bisan ano pa dala kadalalagko sa mga balita nga ka heart-wrenching nga mga balita, pero gaka ano kita, no? Ang focus ta bala. Di kun ano ka, mag-focus ikaw sa isa ka bagay. Kung ano man itong mga problema nyo sa inyong siniiya nga balay, malimtan sa makadali, no? Ma-divert sa makadali ang aton siniiya nga focus. So, and at the same time, mga kabombo, pwede ka mo'y kapamati sa atong palatuntunan kahapon lamang. The lighter side of the program sa DYWB Bombo Radio Bacolod, no? Amo na siyang lighter side of the program, mga kabombo, kung sa diin, magka-ulo-unwind kita diri, no? Haming-haming, no? Upod kami, just, abi magpatukar ko bilas ng atkon siniiya nga pambukas ng bahanon. Just like subong nung aton siniiya nga pambukas nga bahanon. Produkto sa Bombo Music Festival. Pwede ka mo ka haming-haming, pwede ka mo ka upod, no? Para nga ma-divert ang aton siniiya panghunahuna, aton sining attention, no? In one particular thing, or kung ano madira nga arab lang malimta naton sa makadali aton sining mga problema, no? Okay na kita dira. Si Miss Jasia, mo man mo parehas mo lang ako sa inyo, no? Kung may problema kamo dira sa inyo siniiya nga kung may problema kamo dira sa inyo siniiya nga mga sulod balay, di si Miss Jas may problema man parehas na kita tanan, no? Kung may mga ginaagyan kamo da mga problema, anuman nga klase sang problema, parehas man na kita tanan, no? Kag wala dira isang wala tawo nga wala problema. That is why we should know how to handle problems every day para nga mapaiway naton nga malutos kita sa ginatawag bala nga stress. So mag-ulo-unwind kita, magkulo-kanta kita mga kabombo para nga ma-divert ang aton sininga panghuna-huna ang aton siniiya nga feelings at the same time, no? Nami ba yan, no? Makaulo-unwind kita. Pinagi diri sa atong palatuntunan kahapon lamang kay since this is the lighter side of the program, pwede kita diri makahaming-haming, makaulo-amba, makapamati sa matahom nga mga bahanon, and at the same time makapamati sa matahom nga mga kasaysayan sa nasalingkunan, no? By the way, don't forget ang inyo si makasaysayan as much as possible. Nami gid kung may mga ebidensya ang inyo sini nga mga memorabilia sa inyo sini kahapon lamang. Pictures, photographs. Not only your memories through your kahapon lamang, but photographs. Photographs and memories. Lumian ko na nga manon. Photographs and memories, no? So sa aton sini nga mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, ready na kamo nga makaulo-unwind, be relax ang likod. Inhale, exhale. Kag isa pagid ka antidote pala mga kabombo sa mga problema naton, especially nadugangan pagid kay bangod sang COVID-19, bangod sang pandemic nga amo ang nagpa-cripple sa aton in a way, bangod kay ti limitado ang aton si paggiho. O tanan-tanan, ginlimitahan, gin-slash ang aton sininga kalibutan, no? So, sulod lamang sa aton sininga puloyan as much as possible. Dra lang kita sang COVID, sang pandemic, kinapatiner. Kita nga daan nga mataw, kuya. We are always in action, moving, no? Okay man na, kay nagagiho man ta sa sulod sang balay ugaling, kay ti limited, no? Limited ang aton siniiya nga area. Hindi kita pwede ka pasayang-sayang sagwa, hindi kita pwede ka birthday nga damo sang tawo, hindi kita pwede ka kadto sa isa ka lugar nga damo sang tawo. So as if bala we are being crippled bangod sang ginatawag nga pandemic. Pero sa nasaling ko na gani, it's up to us, no, kung paano kita iya makabato sa sining pandemic nga ni, no?
And one of that, not only sa pagpamati sa bombo radyo para nga malingaw sa mga dalagko nga babalita, maka-ulu-unwind, makayuhom-yuhom ka, makaharakak sa mga drama, no? Kaangay ni Tuyang Ermitania, your favorite. Kag at the same time, makakuha sang leksyon kay inspirasyon diri sa aton siniiya nga palatuntunan kahapon lamang. So, ulu-unwind kita. And one of the antidotes, no, sang karon nga pandemic, ang pagmuni-muni, no? Quiet time, pagpangamuyo, bala, mga kabombo, no? Sometimes kanami nga kadto ka sa isa ka place nga ikaw lang, no? Nami sang hangin, pagkatapos the rustling of the branches of the trees, kag green ang palibot kanami, damo man ta diri mga kabombo sa mga lugar kung sa diin damo nga muni-muni kita, maka-ulu-unwind kita. And at the same time, maka-meditate kita, no? Meditation time, makapangamuyo kita. Kung ano man dira ang aton si mga stress, no? Ito gyan sa mahal nga makaako. If you would like to cry, cry, no? Cry like a river. Okay, sa mambal ka, pila na ko katuig, pila na ko kabulan o tinuig nga wala nakahibi man, no? It's good to cry. Ang aton sini nga tear glands, no? Aton sini parte sa mata nga nagahimo sang tears, no? Para nga wala labot nga ginahugasan ng aton sini nga parte sang mata, kundi maka pour out kita sang maayad-ayad. Kung para sa aton daw wala sang tao nga magapamati sa aton kag maka-ensyende, there is one supreme God nga you don't need to pretend. No pretensions. Kung sino ka, baton niya ka. Kaya siya ang manunuga mo, manunuga nato, no? Ang Diyos, no? So face God with the open heart. Lord, nga mo ni man, nga sa kadamuon sang tao, nga asya gid ang pinalangga ko nga gintapikan sang COVID. Nga Lord, nga sa kadamuon sang tao, siya gid jaya ang ginkuha mo din sa kalibutan. That he is or she is a good guy or a good girl, nga siya pa ya. Daw mo na bla, damo kita mga questions kung kaisa mo, especially today, kay may pandemic. So, pour it out, no? I-pour, ituad, no? Kung sa ano pa, isa ka vessel, iula, no? Sa tilan sang Dios, pinaagi sa aton sininga quiet time, pinaagi sa aton sininga ginatawag prayer. And there is always power in prayer. Isa na dira si Miss Jazz maka pamatuod kay although we have our families, no, nga nagapalangga sa aton, nagabulig sa aton, naga-ensyende sa aton kag anytime, anywhere, no, pwede kita makapalapit mga isang bulig, maka-pour out, pero wala sa may makatupong kung kita ang magluhod ka magpangamuyo, no? Especially when you are so down and sa tunga ka sang problema, nami baya, no? Ikaw lang isa, luhod, hibi, Lord nga amo ni. Give me strength, Lord. Give me understanding why this is happening in my life. Kung sa ano pa, itugyan naton ang tanan-tanan naton nga naga-bother sa aton si panghuna-huna, no? Iula naton sa iya. And let us ask through prayer, Lord, give me peace of mind. Lord, give me strength to face this kind of trials in life. Bisa na no ka pa kahuyang, no? Basta nga itugyan mo sa Dios, He will give you enough strength and courage to face the situation you are in right now. God is just a prayer away. Remember, no? Hindi na siya busy. Wala sang busy line. Kag 24/7, eternity, He is just a prayer away. Hindi saya Diyos nga bungol, hindi man siya bulag, hindi man siya busy, hindi siya pawala. But He knows each and every one of us. Kay kitang ya siniya nga masterpiece. Ikaw dira
Abi mo, wala sa may nagapalangga sa imo. Abi mo, wala-wala kagid. No, in front of God, you are special. Kay wala siya nagpalagpat nga ituga ka diri sa kalibutan. Wala. May rason ko nga ari diri ako. May rason ko nga ari diri sa kalibutan ikaw. May rason ko nga ari diri sa kalibutan si Bomba Anthony, my partner sa technical side. Tanan kita ya, each and every one of us. Kilala tayo sang Dios. Bisan ang number sang aton siniiya nga strand sang buhok, kabalo na siya ya. Every inch of us, God knows and He loves us of who we are. That is why He sent His one and only Son, Jesus Christ, para lang nga matagan kita sang panibago nga kabuhi, matubos kita sa aton siniiya nga mga sala, no? Kag may ara na kita sang connection pakadto sa Dios nga Amay, no? Jesus Christ is the only way, the only truth, and the only life, the only way to God the Father. Okay na kita dira? Hoti, sige. Sa aton sini nga mga pinalangga nga matag palawati. Sa aton si Masuki, again, welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Ulo unwind kita. Kag una sa tanan, ang aton sini nga pamaagi nga maka-unwind kita. Listen to this very beautiful song. This beautiful music, mga kabombo. Produkto sang Bombo Music Festival 2019. Aton pamatian kag kung naga-Facebook Live kamo dira, aton lang tuwon during that grand performance night sang Bombo Music Festival 2019. Ining ambahanon ginatiguluhan sa Tagalog, sige na, prinsesa. Kung ikaw babayi, di sige na, prinsipe. Gin-compose kag gin-interpret sang very young nga talent, a talented young man, si Kenneth Samilia. Si Kenneth Samilia, mga kabombo, bantog ini siya kay he is into music, no? And he is known in his own right, no? Kadamo diri mabasa naton bisan nga ano ta na siya sa i-google ta ang iya siningangalan, Kenneth Samilia. Ma-appear na da nga isa siya sa mga 12 finalists ng Bombo Music Festival 2019. But at the same time, no, he is an artist, no? Kag ginatawag ini siya nga si Kenneth Samilia, aka the Guitar Bay. Wow, Bay. Yari makabombo ang aton si pambukas nga bahanon. Produkto sa Bombo Music Festival 2019. Sige na, prinsesa. Pag pinagmamasdan ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming naliligaw sa'yo, kung siyang napili mo, sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na, o wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad na ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso
puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, sa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad ng ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihan mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di naman tapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, marami na akong nasulat. Huwag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin, maganda. Kung mo puso ang mata, pag nakikita ka, para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Parang ang ulang na, bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo, ako'y magpapanggap. Di kayang mag-double time, o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buong time, sa iba wala na. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad na ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. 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 Amuyad to mga kabombo ang aton siniiya nga pambukas nga bahanon. Sige na, prinsesa, no? Ang nag-compose ang bahanon kag nag-interpret si Mr. Kenneth Semilia, aka The Guitar Bay. Kanami sa iya, no? Kita ninyo mga kabombo kung ano siya ka-inspired sa pag-interpret sa iya sa kaugalingan na composition, because that night, during that grand performance night sa Bombo Music Festival 2019, ara sa tubangan niya ang sininga girlfriend. And his inspiration to compose this song, amo ang iya sininga feelings towards sa iya pinalangga nga babae ang iya sininga girlfriend, no? He wrote the song to express how grateful he is to have her, that after even years of being with her, Mr. Semila still finds her very beautiful, no? Kagin himo niya niyang ambahanon sa nasiling ko na gani sa mga previews naton nga pagpatukar dire. Ginhimo ining ambahanon sige na prinsesa bilang iya sining birthday gift sa iya sining girlfriend. And his girlfriend was that time, no, I was there, kagwapa gid. Gakuha sang videos, ga take photos while iya sining boyfriend nagakanta sang iya sining ambahanon para sa iya. Ang ginatulot-tudlo no to ni Kenneth Semilia kag nagapangilay pagid siya, gawing siya iya to nga girlfriend nga ara sa tubangan, no? During that grand performance night. So, namian ko kay garap pa siya, although hindi na siya kuno kabalo mag-rap, pero nag-rap siya, no? Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di natapos ang kantang ito. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat, wag na yung iba, baka kasi magulat.
Sa bawat tingin, lalong gumaganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Parang masarap na ulam bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo'y ako'y magpapanggap. Di kayang mag-double time o kayang mag-triple time. Sa'yo lang buong kong time. Sa iba, wala nang time. Si Miss Jess nag-rap-rap man ako. Tahom nga ba, no, mga kabombo? Kaya mo na kung gusto ninyo nga pagwapo-gwapo sa inyong siniya nga mga ginapangaluyagan nga babae, compose ka mo sang ambahanon and sing to her in front of her. Dedicate ang among ambahanon. This is for you, my love. I composed this just for you. A big point ka mo dahil big check. Oo na. Isa sa mga pamaagi nga isa sa mga antidotes sang karon nga COVID situation, pandemic situation. O kung mahilig ka mo dira mag-compose or magsulat, no? If you are a writer by heart and at the same time a songwriter by heart and at the same time a singer by heart, pwede ka mo dira ka-compose ng bahanon, no? Ang ma-divert ng aton siniya panghuna-huna kag makahatag sa aton sang kalingawan sa siningtion sang pandemic, no? In order to make stress away, no? Palayo stress. So amoy ato mga kabombong aton sinigang pabugalgid produkto sa Bombo Music Festival Sige na Prinsesa, composed and interpreted by Mr. Kenneth Similia aka The Guitar Bay. Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa takna alas 2. By the way, good afternoon sa kay Mommy Annelie. Mommy Annelie, good afternoon gid sa imo. Subong man si Zoraida B. Nieves Faliorina ang aton siniya nga suki gid. Okay? Sige. Sa aton si mga pinalangga nga matag palati sa aton si suki, magabuya ako na sa pila ka mga pahanumdom. Magabalik si Miss Jazz pagkatapos gid lamang sining pila naton ka mga pahibalo. Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa
sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, gnakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kagkaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangon sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2 mga kabombo. Pabalik kita today sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon nining inyo alagad sa kahanginan si Miss Jazz. By the way, good afternoon lang din sa kay Mommy Ami Nalagon together with Romel, Baby Sky, and Inday Joanna and her husband, no? Nga ato iya sa iban nga pungsod mga kabombo. Antes kita magbasa sang aton siniiya nga sulat sa sining hapon. Yari anay ang isa ka pinanid sa maragta sa aton sining kalibutan. Let's go sa aton sining kahapon lamang. Today in History. Sa mga nagapang-idaron dira sang mid-40s o kon most especially 50-hon just like me, hands up. Si Miss Jazz hands up gid 45 to early 50s. Hands up, abe hands up. Ako ay hands up. I'm now 52 years old, no? Mga kabombo. Subong adlaw na kay balo-bala kambo kadto kita sa aton sing world history kay para ini sa aton sing bagong henerasyon, mga millennials, generation Y, mga kabombo, no? Para gid sa aton sining nga mga pamatanon nga nagasugod-sugod pa lang palambo sa ila siniiyang mga sa ila siniiyang knowledge, no? Ang ila siniiyang ihibalo. This time at least makabalo sila kon
sa tagsa kapet sa 18 sa bulan sa Oktobre, mga kabombo. Iniya matudtuod gid man niya nga kahapon lamang, no? Matudtuod nga maragtas sa bahin sang gina-celebrar subong adlaw. Ibala pet sa 18 subong adlaw sa Oktobre tuig 2021. Subong adlaw na kay bala kamo mga kabombo nga ang subong adlaw espesyal para sa mga ginpa-hands up ko, dala na da si Miss Jazz, nagapaidaron na 45, no, late or mid to late 40s. And most of all, early 50s, no? Nakaibalo-bala kamo nga subong adlaw mga kabombo. O sa mga kababayin handa ha. Subong is World Menopause Day. Today is World Menopause Day. Every 18th of the month of October, gina-celebrar gid ini sang bugos nga kalibutan. I know kalakip man din ang Pilipinas sa aton subong population, pilaayhan kabilog ng mga kababainhan, the whole Philippines, no? Nga ara sa pangidaron, especially mga 50s, no? 50, 51, 52, 53, 54, 55. Pilaayhan kita diri kabilog. Mati isa na dira sa Miss Jazz sa nasiling ko na. Kay subong nga adlaw, aton gini subong nga adlaw, nagabatsyag kamo sang hot flashes. Hands up. Si Miss Jazz ma-hands up. Arab lang daw, gulpi ka lang yung ginabasyahan, no? Ang iba niya naka-quote is because nga natugnawan, ikaw ya gatulo ang imo si balhas, no? Gahiga ang imo si nga lawas, kaya daw may ginbas siya sa imo nga init from time to time. Ako niya particular, no? Ang akon siniya nga bits and pieces of my life, no? Ang akon sini nga true story man. Ako ya, sa subong, before kahapon lamang. Before magkahapon lamang, mga around 11 to 12, may ara daw ginabasyahan ko na. Kag sa hapon, kag sa gabi, nga muna no, gapamangkot ka. Isa na siya sa masanag nga symptoms nga ginamenopause ikaw. Hot flashes, irritability, no? Wala ka sang ano bala? Wala ka sang una daw ka mapinasensyahon sa imo. Grabe ang imo siniya nga pasensya. Sa subong yan kung ginamenopause ka, wala. Dali ka mairitar, no? So amo na daw dali makakita away ang mga ginamenopause. Hindi man. Ara man na yan sa imo. Gina-feel mo na siya, pero you know how to control yourself para hindi ka makakita away. No? Hot flashes, pagkatapos inang irritability, weight gain, mga kabombo, kag so on and so forth. Damo gid, no? Damo sa mga symptoms sang isa ka babayi, mga kabombo nga menopause, no? Kay ang menopause, amo ini siya ang time nga nagamarka sang pagtapos na, no? Sang aton sini nga mga babayi maka-intindi gid ni, ka maka-relate. Pagtapos na sang aton sini nga menstrual cycles, no? Ang aton sini nga pamulanon. Kag it's diagnosed after you've gone 12 months without a menstrual period. Tud, no? Once gani nga madula ng imo sini nga menstruation, although on my part I have pa, pero pila pa ka bulan, no? Damo daw pila ka bulan ang magadugay antes man mag-abot, no? Arabla sa daw sa manok nga langka-langka nga nagatalang-talang ang pag-abot niya, no? So that's really part of the diagnosis after you've gone 12 months without a menstrual period. Menopause can happen in our 40s or 50s nga pang idaron. Apang average kalabanan gid mga 50, 51, 52. Bow hands up gid kita dira, no? Kay amo ginagali, no? Nakibalo-bala kamo mga kabombo nga since today is World Menopause Day, nagaintindihan na yung tanan nga mga kababainhan sa bugos sa kalibutan, no? That is why to raise awareness para nga mapahibalo kay kalabanan gali may ara man yang suno sa aton sa katigulangan, no? Ang mga babayi nga ginamenopause may ara kaso nga
nagabuang, no? Kung hindi sila makaibalo mag-handle sa situation, may ara man niya gani nga nag-menopause lang, pero wala gid nakabatsyag sa symptoms, no? I know one particular person, that is my nanay Mildred. Buot lang yun siguro, no? For that time, dumahambal ko nga daw nagtigre si nanay ko. Pero daw wala gid siya kuno nakabatsyag sang menopause. May ara nga wala gid hindi makabatsyag, may ara man niya nga sobra-sobra to the point nga daw hindi sa makahibalo mag-handle, no? So ang menopause, mga kabombo sa nasiling ko na, since today is World Menopause Day, kay natukod ining celebration every year according sa maragtas, no, sa kahapon lamang sa siniya nga celebration. That was October 18, no, the same day sang tuig 1978, no. Kung isipon ta mga 43 years ago sang gintukod mga kabombo, no. Gintukod ining International Menopause Society o kung ining IMS nga nabase sa United Kingdom, no. Isa ini ka charity nga gintukod, pero natukod ini sa tong 1978, 43 years ago. Ang ini nga association, no, gintukod dito, ginhambalan kag gintukod sa Jerusalem, mga kabombo. Kay nga na angot gid ini kag na timingan nga didto ginhiwat ang Second Menopause Congress. Kag ang ining Second Menopause Congress sa karon, mga kabombo, may ara na ini sang 62 countries all over the world, no? Kag kadamo na sa mga ginpanghimo sa sining association para lang gin mapabatsyag sa mga kababaynhan nga nagaagi sang menopausal period nga may naka-intyende sa ila. Kag naga-intyendihanay kada isa kag isa ang mga babayi nga gina-menopause, kag ang mga tao sa palibot nila, sa mga married women nga nagaagi sa menopause, importante ang papel sang husband, no? Importante ang papel sang husband sa mga kabataan, sang bugos nga pamilya nga buligan si nanay nga gina-menopause, buligan si wifey nga gina-menopause, nga intyendihon and to feel nga ipabatsyag sa ila nga naka-intyende ka mo, no? Naka-intyende ang bana sa iya sining asawa nga gina-menopause, mga kabombo. So that is why ining World Menopause Day ginahiwat every year. And this year, since pandemic, for the second time around, no, ang celebration pwede ka entra sa virtual, no, online nga activities. May ara man subong pero gagmay lang nga may mga face-to-face celebration, gagmay lang bangod sa pandemic, no. Kagdala na dira ang paghimo sa mga activities, no, para makabulig sa mga kababaynhan nga naga-menopause. Subot silingon, nag-originate kid ini sa isa ka UK-based charity nga amo ang International Menopause Society, no? Kag gintukod sa tong Second Congress ang ginhiwat sa Jerusalem. That was 1978, 43 years ago, mga kabombo. Ang World Menopause Day, naga-encourage man ini sang early nga pag-diagnose, no? Kag pag-treat sa mga related nga mga conditions nga ginaatubang sa mga kababaynhan. You know what? Sa mga naga-menopause nga mga babayi, ang isa sa mga magasugod nga tubangon sini amo ang pagkapugday sa iya sini nga mga bones, no? Ining osteoporosis, mga kabombo, nga naga-affect sa post-menopausal women more than others in the population, no? Bangod sang lower bone density. So aton halalungan, tsakto gina, no? Ako niya bits and pieces man lang ni sang akon nga kabuhi, insakto gina, no? Kay kahapon nagtinlo ako sa amon sini nga comfort room. Bauti sagay ko bala ka katin-katin bombolito, mga kabombo, no? Nagkatin-katin for so long pag tindog ko. Tutayan ako matumba. It's because nga sakit ng tuhod ni Miss Jazz. Pagkatapos naglingin pang ulo. Daw ma-blow. No? So kinahanglan, we should know
how to take good care of ourselves. Kita nga mga 50 tahon na kay kabudlay gali, no? Abi naton bata pa ta, abi naton kaya ta pa ni nga bali lang sa paghimo sa mga household chores, pero take note, no? Nga amo na inang aton sini nga edad, may mga epekto na ina sa aton sini iya nga lawas, no? Kakalakip ta dira sa mga naga-menopausal period nga mga kababinhan ang osteoporosis bangod sang lower bone density levels without sang aton sini iya nga periods, no? Monthly periods naton ga apekto gid sa aton. And the day gives people who are experiencing any form of discomfort during this time a chance to speak openly about their experiences while raising awareness among friends, family members, and colleagues, no? So sa sini nga tuig ang World Menopause Day subong adlaw, specifically ang iya sini iyang theme, no? Ang tema sang World Menopause Day amo ang bone health, no? Kita mo na, bone health. Bangod ka maepekto gid sa aton sa pangidaron kung wala na kita sang monthly period, ang aton sini nga strength sang aton sini iya nga mga katul-anan, no? Sa aton sini nga lawas. So that is why we should be very careful about the start of the osteoporosis. Kag amo nang rason ko nga ang tema sini nga tuig amo ang bone health, mga kabombo. So happy World Menopause Day, mga kabombo. Suno pagani kay Oprah Winfrey, isa sa mga ginahangla naton bala nga TV host, no? Suno pa sa iya na ang iya sinihang balanon, ang quotation niya parte man sa iya sininaagyan nga menopause. Just like sa iban man nga babae, no? So many women I've talked to see menopause as an ending. But I've discovered this is our moment to reinvent ourselves after years of focusing on the needs of everyone else. According to Oprah Winfrey, it's our opportunity to get clean about what matters to you, to us, and then to pursue that with all of your energy, time, and talent. So it's not an ending, although ending na ni sa pagpamata sa mga kababainhan mo, no? Kaya tapos na ang yan sininga monthly period. Pero it's not an ending to reinvent sa aton sa kaugalingon, no? Reinvent ourselves after sa aton sininga menopausal period. Especially sa aton sininga energy nga nabilin, sa aton sininga time with our family and friends, no? Sa aton sininga mga talento. Pwede pa kidya, pwede pa ya ka exercise, no? Huluhalong lang, pwede pa ka pa sexy, pwede pa ka zumba, pwede pa ka gym, why not, mga kabombo, no? Pero kinanglan may program kita kay budlay na gali, no? Amat-amat na nga nagagabuk ang aton sininga mga katulanan. So, to my fellow women all over the world, sa aton siniiyang mga kababainhan sa nagalantaw diri sa Facebook Live sa aton sining programa, mga kabombo, kapon lamang, happy World Menopause Day. God bless us all. Enjoy naton ang aton sininga edad. It's not yet an ending, but it is a start to reinvent ourselves, right? Si Venancio Villanueva, good afternoon, Miss Jazz. Ako, 47, no? Kung lalaki, tignan mo na kung ang babae may menopause, ang mga lalaki, andropause. Di parehas pa lang ta, appear ma lang ta. Venancio Villanueva is 47 years old. Good afternoon, gid sa imo, Venancio, no? Venancio Villanueva. Son ka batsyag ka pa na sang ginatuwag bala
kaginut gid, no? Kaginut gid gina hot flashes sa nasiling ko na. So, sige lang enjoy. Yari na makabombong aton singa sulat sa sininga hapon. Aton sini kasaysayan. Aton sininga letter sender nagapakilala lamang sa kay Bricks. Si Bricks is 49 years old. Oy, ina-andropos mangguro si Bricks ay. Bricks is 49 years old. May ara siya sang asawa. May 3 ka mga kabataan. Bricks of Bacolod City. Ang kasaysayan ni Bricks siya ginsuguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Maayong hapon sa imo, Miss Jazz, kas sa mga tagpalamati, sa imo sinipalatuntunan kahapon naman. Tawag lamang ako sa kay Bricks. I'm 49 years old. Kagmayara ako sang asawa kag mga kabataan. Nagsulat kita ko, Miss Jazz, bangod luyag ko nga ipautwas ka ipaambit man sa imo ang akon siniiya nga maeksperiensya sa akon sini nga pagpangabuhi bilang isa ka bana, bilang isa ka amay, and most especially sa relasyon namon sang akon siniiya nga asawa. Hindi ko lang, Miss Jazz, paghihinambit ang ngalan sa akong sining asawa. Lately, Miss Jazz, samtang ginasulat ko ini, nagaran ako sang akong siniiya nga mga barkada. Balaan mo, Miss Jazz, ang akong si barkada. Sa edad ko subong we are into exercising. Kag isa na dira ang pagbike. May ara ako sang grupo ng mga bikers diri sa syudad sang Bacolod. Kag antes man ako ya nag-join agod nga makaulo exercise. Nakalisensya na ko na sa akon sining asawa. Kag halin sa una, open ako, Miss Jazz, sa kung anuman ang akon sining desisyon bilang papel ko man sa akon sining asawa nga hindi ako hinago. O silingon ang pagka-transparent ko, Miss Jazz, sa akon sining asawa, gina-practice ko gina. Ang akon sining mga upod, mga kilala man kalabanan sa akon sining iya nga wife, kag why man problema. Importante na kalasensya ako, kag ang akon sining iya nga wife, Miss Jazz, gusto man tani nga upod sa akon, pero ugaling kay ti siling niya ikaw na lang, kag kay alang-alang na ang iya sining nga panahon, especially sometime nga nagka-pandemic, hindi siya luyag nga kadto o kon magwa, kay gusto niya nga magpanimuro na lang sa sulod sang balay, kay medyo praning ang akon sining nga wife. Sometime nga grabe gid ang pagduging sang pandemic. Halos tanan, Miss Jazz, ang amon sing mga problema, wala kami natago sa akon sining nga asawa. Pero importante lang, akon may mga conflict kami, nag-istoryahanay kami, Miss Jazz. Kag humalin nga nagpangasawa ako, kaging kasal kami sa akon sining nga wife. So far daw wala man kami problema, Miss Jazz. Pero siling karon lang, gusto ko lang ipaambit kag kung may panahon ka, Miss Jazz, istoryahan mo man, kag mapangayuan ko sang laygay. Sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, lately, nagpabutang ako sang tattoo. Sa akon siniiya nga wala nga butkon. Halin sa una, kilala ko ang akon siniiya nga wife nga hindi na siya luyag.
Kaysang una, gusto ko na magidya Miss Jazz magpabutang sang tattoo. Para sa akon niya, pamaagi ini sa pag-express ang akon siniiyang feelings o kung sa akon sini nga personalidad. Kay para sa akon wala man niya mga problema. Sang time nga nagapangaluyag kag naging nobya ko ang akon sini karon nga asawa, naka-mention na siya nga she doesn't like tattoos. Kag sang time nga medyo dugay kami na Miss Jazz mo as boy and girl relationship antes man kami nagpakasal. Nakambal ko na sa iya how many times ang nobyuhan na ipalaman kami. Nakambal ko na sa iya nga kung pwede makapatattoo ako. Pero she always said that time nga, no, ay kung magpatattoo ka, makipag-break ako sa imo. So amo to Miss Jazz, wala ko naman lang gindayon. Pero samtang nagadugay ang panahon, daw wala naman ang to Miss Jazz. Sinikaroon na lang, last year sa nagka-pandemic, nga grupo ako sa mga bikers diri sa Bacolod, na ginagarayman kami nga magpabutang sang tattoo, nga ang ngalan sa amon sini nga grupo sa mga bikers. Amo ibutang namon, gamay man lang Miss Jazz, sa amon sini wala nga butkon, kag kung ano pa dang idugang mo. Miss Jazz, wala agad ko panugid. Wala ako naglisensya sa akong single wife. Hindi kay balo ko nga hindi siya luyag nga magkatattoo ako. Subot silingon, Miss Jazz, nagpabutang ako sang tattoo nga wala ako nakalisensya. Kag sa uli nakita naman lang sa akong sini nga asawa. So I told her the truth kung nga ang nagpatattoo ako. Dili na Miss Jazz medyo nagka-problema ang amon sini iya nga relasyon sa akong sini nga asawa. Sang una niya palang nga pagkakita, Miss Jazz, grabe na ang iya sini nga reaction. Hasta sang ulihi, nagdalmanay na ang amon sini iya nga pag istoryahan ay parte diri kag nangin issue sa amon sini nga pag-asawahay ang akon sini nga tattoo sa wala nakon nga budkon. Abe mo Miss Jazz sa subong amon ning issue. Kag para sa akon daw nabuhina ng amon sini iya nga pagka hugot ang amon sini nga relasyon. Pero bangod kay kung makita niya na Miss Jazz, especially akon magtulog kami ara na siya sa left side sa amon sini nga bed, kag ara ako sa right side. So kung magkaya ako Miss Jazz, makita niya ginaiyang akon sini nga left nga butkon nga may tattoo, gamay man lang Miss Jazz, pero may drawing sa amon sini ngalan sa amon sini nga grupo sa mga bikers, kag at the same time, may bike nga gamay nga nakasulat sa idalom no, sa akon sini nga tattoo. So mag-amuna siya gani Miss Jazz, gatalikod na siya sa akon. Although nga, okay, hi man kami sa asawa ko. Pero once gani nga expose ko ang akon sini iya nga left arm, diri na kag daw may hindi gid maayo nga reaction ng akon sini nga wife. Wala pa gid ako Miss Jazz sa iya makahambal. O di okay naman lang to sang ulihi, daw nagbalikay naman lang amon sini iya nga sitwasyon nga duha. Pero sa nasiling ko na gani, once nga ma-expose ang akon sini nga left arm nga may tattoo, may reaction gid negatively ang akon sini nga wife. Wala pa ko Miss Jazz naka-istorya sa iya, pinaka-latest na istorya kon ano ang ginabatsyag niya. Nagkun nga ang sa prangka nga sugilanon Miss Jazz, hindi ko na damian sa iya sining reaction bilang isa ka lalaki. Para sa akon waay man sang problema. Para sa akon wala man ko'y nagbag-o sa akon sining responsibilidad sa amon sining pamilya. Wala man nagbago ang akon si pagpalangga sa iya, ang akon sini iya nga pagpalangga sa amon mga kabataan. Pero nga aamugid ni ang iya sini nga reaction. Sa karon Miss Jazz, sa muna yung nagalibog nga akon siya ulo, kay wala siya kabalo nga nagaka-hurt man ako. Although, nagina-intsyende ko man siya, kay nakaibalo na ko nga daan na iya Miss Jazz mo, nga hindi siya gusto. Ang sala ko lang guro di Miss Jazz, bangod kay ti, wala ako naglisensya sa iya nga mapatattoo ako.
kag kung ano ang ipatattoo ko Miss Jazz sa akong sibut ko. Kaya nakibalo ko Miss Jazz nga hindi siya kay halin gani isang una, isang girlfriend ko pa siya, amo ning issue. She doesn't like tattoos. Kag amo ni karon ang akong si problema Miss Jazz. Kaya nagaka-hurt ako every time nga talikdan ako sa akong sini nga misis sa tion nga mag-expose, magtulog kami, expose sa akong sini nga left arm. Kay kasami ko na Miss Jazz kamiseta, man lang mo kaisa ga uba ko na kay especially kon maginot ang panahon. Hindi na siya dayon niya Miss Jazz katalikod na siya ya kon amo na ang sitwasyon. Kag bisan kon adlaw kag kon makapananom kami na sa amon balay, kag nagauba na ako Miss Jazz, pakitaan niya na ang akon sini nga tattoo, ginatampa niya na kag mahalin na siya dayon sa akon sini nga tupad. Although nga okay kami, pero nagaka-hurt ako Miss Jazz sa ginahimo sa akon sini nga wife. Although nga hindi man ini siguro ang rason nga bulagay kami, ang akon lamang kung tani mangin sensitive man ang akon sini nga wife sa akon sini iya nga nangin desisyon nga magpabutang sang tattoo. Miss Jazz, kabay pa nga mabasahan mong akon sini nga kasaysayan. Panaw nga salamat. Ang tagpadala, Bricks, 49 years old, sang Bacolod City. Well, sa imo Bricks, no, kung lantawon ta tuod di ang tatuya uso na gid man na subong, no? In thing, tuman ka inaning tattoo, magpatattoo mga kalabanan mga lalaki, bisan kay mga babae, no? Pero man ko kaisa ga cute, no? Magkusari di sa wrist nga daw flower lang, hindi gani mga Looney Tunes nga mga characters, no? Do ka cute nang bala, especially sa mga kababaynhan, no? Kag may ara man gani ang temporary lamang, no? Mga henna tattoos, no? Kag ang iba nati ara ginaya ara lang for life na iya nga ara da naka-ukit, naka-drawing sa ila sini iya nga parte sang lawas nga amo ang ginbutangan nila sang tattoo. Well, sort of self-expression, no? Ang tattoo. Pero amo na gani tani Bricks, no? Kung naging sensitive ka lang kung tani sa imo sing wife, kay according sa imo wala man kamo sang problema sang wife mo ever since, no? Ang inyo sini iyang pag-asawahay do ka smooth man lang according sa imo sini nga sulat. O galing kay ti nakibalo ka na nga daan nga your wife don't like tattoos, nga nagpatattoo ka pa. Kag nagpatattoo ka, bukod kay she doesn't like tattoos, nagpatattoo ka, nga wala ka naglisensya sa iya. Kaya mo na ang pinaka-foul dira. Kay una sa tanan kabalo ka gid nga hindi gusto sa asawa mo ang tattoo. Sa una galisensya ka, girlfriend po pa lang siya, hindi siya luyag. Titani kung buot ko tani, ti amo na iya, naglisensya ka lang, no? Eh basi nga ti, samtang nga naga-age man ang isa ka babae, sa isa ka asawa, ang inyo sa relationship, kung nagpaangga ka man lang kung tani sa'ya, naglisensya ka, nagpaangga ka nga, sweetheart, honey, darling, babe, pwede ko kapatato. Kaya nga amo siya grupo ho do, luyagin nga magpatato, no? Bilang membro sa amon siniya nga bikers group. Ibisan tani naglululisensya ka lang gamay. Kung hindi siya luyag, at least tani wala ka na lang to yan no? Wala ka nagpatato mga sa aton siniya. Yes, Bombo Anthony. So sa kay Bricks dira, sa bahay naman niya sa imo sini nga wife, kung tani nagin-intende naman lang, no? Kaya sunod pa sa imo, wala man nagbago. Okay lang na kung nagpatato ka, nagbrusko ka, pagkatapos nagpabaya ka, kay dito ka na lang sa imo sini nga mga upod sa bikers, no? Nangin irresponsible ka, kag nangin abusador ka sa imo sini nga wife, kag sa inyo sini nga family, ginpabayaan mo ang pamilya mo, tungod kay ti naara ka na sa grupo mo, kag nagpatato ka pa, kaya mo na iya sa bahay naman sa wife mo, ti may rason gid siya, no? Nga mga kig,
kag mag-react negatively each time nga makita niyang tattoo mo, no? Kaya nagbag-o ka mo. Pero according man sa imo, wala man niya sa nagbag-o, no? May bag-o lang da nga nakasulat sa imo sini nga braso sa left arm mo. Pero sunod pa sa imo, sa gihapon responsable ka as husband, as a father to your children, as bilang padre de pamilya, wala man sang problema. Kabay pa, no? Nga maintindihan man ina sa imo siniya nga wife man. Kag insakto na, why not nga mag-ano ka mo, mag-istoryahanay ka mo. Although do ka slight man lang sa iya sini ginapakita, no? Sunod pa sa imo, wala man kamo ya no cause for alarm nga magbulagay ka mo, sunod pa sa imo. O galing kay you don't like lang gid sa iya sini iya nga reaction nga daw nagaka-hurt ka nga kung ma-expose sa iya talikdan niya ka sa tiyon sa pagtulog nyo etc. Once nga makitaan sa wife mo gaka-ano ka gaka-hurt ka sa iya sini nga negative reaction, why not nga istoryahan nyo ini, no? Sana siling ko na gani, congratulations sa inyo sini iya nga married life, daka okay, smooth, pero amo lang ni subong ang problema. So why not breaks, no? Heart-to-heart talk with your wife, no? Nami man kay you are practicing the so-called transparency sa ginatawag bala nga marriage, no? Importante gina free flowing ang communication, no? Kung may mga problema, kung may mga gusto kada nga ipabalo sa wife mo, no? Duwa lang gikamon mo sa ginatawag pag-asawahay, no? Ara tuod ang mga kabataan, ara ang both families, no? Ang extended families sang husband, extended families sang wife to subot silingon isa naging kamo ka pamilya, pero ang nagadalagan riya ang naga-drive, no, the captain of the relationship is both of you, no? Ang mag-asawa, ang asawa kag bana. So kinahanglan ang ginatawag tuod nga transparency and free flowing communication, kinahanglan niya i-exercise gina, no? Kag sinasiling ko na gani, may foul ka lang na nahimo, wala ka naglisensya. Although kabalo ka nga hindi na gusto niya sang wife mo nga magpatato, she doesn't like tattoos, pero nami tani ko nagmuno ka lang tani, no? Paangga bala, no? Kaya may mga edad naman kamo sa imo singa wife, naduga nga ng inyo sining age. Basi subong niya mapasugot na siya, kaya wala man napamatud-an niya naman nga you're a good husband, you're a good provider, you are a responsible father of your children, no? So basi iyati, since nga part of her love sa imo, ipasugta niya katani naglisensya ka lang breaks, no? Kaya una sa tanan ang falda wala ka naglisensya. Pagkatapos sakitaan niya na lang sa ulihi. So istoryahan nay kamo i-plastar sa iya nga ask forgiveness, no? Si imo sin nga wife nga akoon mo nga, well, I'm so sorry nga wala ko naglisensya kay kabalugi ko nga hindi ka magpasugot. Explicar mo sa iya kung nga ang nagpa-tattoo ka gid, no, heart to heart talk and ask forgiveness kung na-hurt gid man ang imo sin nga wife. Kag hamaluno man siya tuad ka man sa iya, you know what, every time nga mag-amo ka na bala, naka-hurt ko. At least mabalaan mo sa asawa mo, no? Makaistoryahanay ka mo, bull session, no, as husband and wife, no? Kung kaisang mag-bull session, di bala, kung kaisang nagainitay, part lang na, at least, no, ma-squeeze bala, kung ano't ginada ang mga problema, na dapat solusyonan, kag ang mga lainay sang buot, no? Maka-ask forgiveness with one another, no? Kaya muna dapat ang mag-asawa. Hindi dayon niyang magbilulagay, hindi na ya, what God has joined together, let no man put asunder. Break, salamat gid sa aton siniiya nga letter sender, no? And don't forget to pray. I'm sure you are practicing prayer together with your wife and your children as one family. Kung nga ang nangin smooth sailing ang inyo siniiya nga relationship as husband and wife sa inyo sini nga marriage. So strengthen ang inyo siniiya nga spiritual life, no? Pinaagi sa pagluhod, pinaagi sa pagpangamuyo. Kung makapangamuyo kamo together, himuon ninyo ang gusto sa Diyos to understand, no? Understanding, support, free-flowing relationship, communication, no? Love, fidelity, loyalty, no? Ano pagidra? Ang inyo siniiya nga pag understanding sa nasiling ko na, no? And forgiving, no?
kinanglan i-exercise gid sa marriage ang ginatawag to forgive one another, no? Kay tao man lamang kita, no? Nobody's perfect, even marriage, no, sa ginatawag pag-asawahay. Break, salamat gid, no, sang Bacolod City. Kung kamo mayra man sa kasaysayan kaangay sini mga istorya, mga eksperyensya na nungod sa pag-asawahay, mas nami, no? Kag mas nami kung may mga pictures, no? Okay? I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. By the way, ang aton siniyang mga pinalangga nga matag palamati, antes kita mag-say bye-bye, may ara kita, no? Sang, although nga ti, soft launching pa lang ini naton mga kabombo, pero ginapa-prepara na kamo, no? Kay sa tunga sang pandemya, no? Kaupod ninyo sa gihapon ng Bombo Radio Philippines. Nga wala nagauntat sa pagpatigayon sang 3 ka mga nationwide promos nga agud nga makabulig sa paghatag sang adlaw-adlaw, everyday nga ayuda. Kag paghimo sang sunod-sunod nga mga Bombo Milyonaryo. Sino na daang nakaagina? Millionaire na sa Millionaires Club ng Bombo Radio Philippines. Sa aton dululugan nga pagbangon, no, sa sining pandemic nga ni. Liwat namon diri sa Bombo Radio Philippines ginalunsar ang 1, 2 Panalo Part 20 sang Bombo Radio at Star FM ng Bombo Radio at Star FM. Araw-araw, balde-baldeng papremyo na, may cash siyahan pa. Ari naman ang cash siyahan, no? Sa previews naton, bago lang naton yung promo, may cash siyahan man to. Ging coin ang duha ka tinaga, English word nga cash, kag ang Tagalog word nga kasiyahan, no? Di kay kung may mga cash kita, nga igapanghatag naman diri dalalag ko nga mga papremyo nga cash, definitely it will bring you happiness and joy, no? That is why cash siyahan, no? 1, 2 Panalo Part 20. Wow, Part 20 na kita mga kabombo, no? Ng Bombo Radio Star FM, araw-araw balde-baldeng papremyo na, may cash siyahan pa. As per approved sa Department of Health, DOH, FDA CFRR permit number 1553S 2021, no? Amo na yang siguraduhay na iya kay naaprobahan iniya sa pila ka mga natungdan nga ahensya sa aton sining gobyerno, ang aton sining promo. So wala sang hocus pocus kag hindi ni scam, okay? 6 million in total prizes nationwide. 6 million pesos in total prizes nationwide. Igapanghatag naman. Isa ka winner sang 1 million pesos naman na cash para sa grand prize naton mga kabombo. 4 ka mga winners sang 50,000 pesos per regional winner para sa grand draw. Kalakip na dira, Luzon, NCR, Visayas, and Mindanao, no? Ang guaranteed prizes naton sa 24 key areas ari. First prize, 15,000 pesos. Second prize, 10,000 pesos. Third prize, 5,000 pesos. Mo silingon garantiya may magadaog na diya, no? Sa aton. This is guaranteed prizes, no? Pero pwede man kita makadaog diri man halin sa aton sang 1 million pesos sa grand draw. Pero iniya guaranteed prizes na diri, may 3 gid diriya nga magadaog sang 50,000 pesos, 10,000 pesos, and 5,000 pesos. Ang daily winners naton sa kada Bombo Radio ka Star FM stations, 3 ka mga winners kada adlaw, 15 winners kada semana sang 1,150 pesos in total prizes. No, 500 pesos na cash and 650 pesos nga worth sang gift pack, mga kabombo. Lunes to Biyernes sa liwaton ko ha, may 3 ka mga winners kada adlaw, no? 15 winners kada semana sang 1,150 pesos in total prizes. Ang 1,100 pesos in total prizes amo ini ang 500 pesos cash and 600 pesos worth sang gift pack, no? So all in all 1,150 pesos in total prizes every day. 3 in 1 week, 15 winners. Lunes to Biyernes, from Monday to
to Friday. Sa kabugusan, 7 ka semana ini nga magadalagan sa pagpanghatag naton sang mga papremyo, no? Gani magsugod na sa pagbakal kapausar subong man magtipon sang aton sini nga proof of purchase gikan sa mga masunod nga mga promo sponsors. National sponsors naton Alfonso Brandy ara gyapon, no? Rexona deodorant, Orocan, Silver Swan. Kag inyo bantayan ang dugang kag iban pa nga mga national sponsors, no? Ang regional sponsors Panyawan ara sa gihapon. Floretti Pawn Shop, no? Our Floretti Pawn Shop and Jewelry Store, mga kabombo. So we have right now 1, 2, 3, 4, 5, 6 ka mga sponsors nga pwede sugod na kamoya pang tipon sa mga proof of purchase and standby kamo sa dugang pagid nga mga national sponsors naton. Magasugod na sa masunod nga Domingo, October 24, 2021, ang 1-2 Panalo Promo Part 20. 20 years na, imagine. Para sa pinakamasadya nga Pasko, para sa masunod nga Bombo Milyonaryo, who knows, diri naman halin sa aton ang Bombo Millionaire sa adlaw sang Pasko mismo, December 25, 2021. 6 million pesos in total prizes nationwide. Araw-araw, balde-baldeng papremyo na, may cash siyahan pa. How about that, mga kabombo, no? Sa nasiling na naton, sugod na kamo pang tipon sang aton sin mga proof of purchase. Sa mga programa sang Bombo Radio, Bacolod Bombo Radio Philippines, standby kamo kay pahat-pahato na namon every day. Mabisan sa aton siniya nga mga plugins, no? Babatian para nga mang-ensure kita kung paano kita mag-entra sa aton siniya nga 1-2 Panalo Part 20 para sa pinakamasadya nga Pasko, no? Mga kabombo. May cash siyahan pa. Lagi tayo sa panahon mga kabombo, but before that, ari-ana yung aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of Luke, chapter 1, verse 37, and Matthew, chapter 19, verse 26. Dira, nagasiling sa Ingles nga pulong, ining mga dinalan sa balaan kasulatan sa Dios, no? Iyan niya sang Ginoo nga gina-share naton diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Let's embrace God's words and His loving promises sa aton. Sa Luke 1:37, dara nagasiling sa Ingles nga pulong, for nothing will be impossible with God. No? Wala sang imposible sa Dios. Ara gina sa dinalan sa balaan niya nga kasulatan. For nothing will be impossible with God. For no word from God will ever fail. Kung ang promisa sa Diyos sa aton niya, himuon niya ginaiya, tumano niya ginaiya. And that's a promise, no? No word from God will ever fail. So Matthew 19:26, Jesus looked at them and said, with man this is impossible, but with God all things are possible, no? Grabe, no? Wala sang imposible sa Diyos. So all we have to do is to ask Him through prayers. Lagi tayo sa panahon is bye-bye time na. Inisagapon niyo ang lagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo!